Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 21 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto Pizza 9 sa bulan sang Nobyembre 2021. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa atong pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong ito pag-update kita sa atong mga Bombo reporters. Subong man sa atong mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag babatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Isa kagatos ka mga bag-o nga miyembro sa PNP sa Western Visayas nag-take out na presyo sa nga baboy sa probinsya, stable pa sa subong sunod sa Provincial Veterinary Office. Samtang bitaw ginapagamayo ang pagpatuman sang Executive Order number 52 sa syudad nga mo ang pagpanghukas sa mga plastic barrier sa mga salakyan di pasahero. Samtang schematic plan para sa Bacolod City General Hospital mayara na sa initial assessment. Kag sumuman Bacolod City Water District mao naga-suffer gyapon karon sa kakulang sa tubig bangod nga ang bulk water supplier wala sa gyapon maka-deliver sang ila sini tubig nga ginapromisa para sa syudad. Kag sa balita nasyonal, ang si Presidente Duterte personal nga nagsugat mga kabayan sa pag-abot sang 2.8 million doses sang Sputnik 5, Sputnik V nga bakuna. Samtang 800 million pesos nga balor sang 240 ka brand new cars paghatagan sini ang mga police stations suno sa Philippine National Police. Samtang sa balita international, United Kingdom maghatag sang 290 milyones nga euro sa mga pigado nga kapungsuran bangod sang climate change impact. Samtang mga astronauts nga magabalik sa Pilipinas sa kalibutan, nakasuksok na karon sang diapers matapos nga naguba ang toilet o kunang CR sang SpaceX capsule. Aw nato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato rin pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Pero antes na magkakuha sa pinaka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters, yari anay ang ikaduha naton nga winner sa subong adlaw sa aton 1-2 Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabayanan ng isa sa mga daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Ang aton nga mapalaron nga tagdaog subong, mga kabayanan taga Purok Malipayon, Barangay 35 Bacolod City. Ang si Proof of Purchase Rixona. Ginlawag naton alas 11:25. Alas 11:25 sa aga
ang aton nga lucky winner sa subong nga oras. Congratulations sa kay Annalyn Istosos. Annalyn Istosos ang Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. May ara ka sang tubtob lang sa anom ka oras sa pagkuha sa imong premyo. Kung mapaslawan ka magkuha sa imong premyo sa sulod sa anom ka oras, hindi mo na mabato ng premyo kay ihatag ini sa sanod kung sa dason nga magadaog. By 16 minutos banwa na kaligad sa tag ng alas 11. Diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sodto. Sa liwat, ginaremind nato matag palamati nga maukod nga tagpalasakop man sang 1-2 panalo part 20 promo. Hinagunos lang ang mga winners, daily winners. Ang tag-tatlo kabilog sa tag sa kadlaw, humalin Lunes, tubtob, Biyernes. Gani dapat matutok gid kamo sa pagpamati sa inyong mga radyo. Na sa Bumbo Radio kay Star FM bangod mahimo nga mabunutan ang inyong entry. Kag mangin kabahin kamo sa tatlo ka mga daily winners. Para sa instant cash prize kag cash gift worth tanan 1,150 pesos. 500 diri ang cash kag 650 diri ang balor sang gift pack. Ang mga proof of purchase, no, para nga ma-remind ng ato ng matag palamati, ang proof of purchase mga kabyanan, amo ni mga masunod. Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, wow, sarap, all-in-one seasoning. Isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan, wow, sarap. 8 grams o 4 grams, equivalent na nini sa isa ka entry. May pagid, Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Isa ka empty sachet sa Rexona Deo Lotion sa bisan anulang variant o kung isa ka empty regular sa Rexona o kung Junior Roll-On sa bisan anulang variant, ma-qualify na ini para sa isa ka entry. Kag Alfonso Brande, gets ang lasang hanap mo. Isa ka bottle cap sa bisan anong size sang light, platinum, zero or solera, ma-qualify ini siya para sa isa ka entry. Kaya may araw kita sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Mga kabyanan, atake ka mo sang coupon sa worth 100 pesos kapag pamalaklon nyo kung pagprinda. Sa kada 100 pesos nga balor, isa ka coupon. Kung damo ang dako ang balor sa inyo ginbakal o kung ginprinda, damo man kamo sang coupon nga mabaton. Isa lang ka coupon ang sulod sa sobre para bilang proof of purchase kaya pwede na mapasakop sa 1-2 panalo part 20 promo. Wala labot mga kabyanan sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, may araw kita Panyawan, Skid Panyawan, basta Panyawan, Manunggal. Isa ka empty blister pad o kung banig sang Panyawan, luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule o kung Panyawan banaba o kung garlic with makabuhay food supplement capsule, ma-qualify ini para sa isa ka entry. So ano pa ginaulat nyo? Hingagaw na kamo himo sa inyong mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Sa ato nga pagpanumbalik banwa, no, magkuha na kita sa unahon naton ang report karon sa ato nga pagpanumbalik report ni Bumbo Liani Zil Minardo sa may kantanan ni sa mga nag-take out nga mga kapulisan kag subuman isa ka shooting incident nga nagluntad sa banwa sang Salvador Benedicto. Inita na naton pagkatalakayon pagalikad gilamang sa pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radio Bacolod. Paradyo Bumbo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. This time ko na ito ng report sa Piyagalinya, Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, Babudan. So, mayara siya na kabilog nga neophyte police officers ang nag-take na sang ilang oath bombo dan dito na sa PRO 6 headquarters sa Camp General Martin Teofilo B. Delgado sa Iloilo City. Babudan, kung sa diin ining 100 ka na-recruit na compose in isang 84 ka mga lalaki o ka na patrolman, kaga 16 ka babae o ka na patrol woman. Babudan. So, ining 100 nga na-recruit, no, mga bagong mga police nga mag-undergo ini isang 6-month public safety basic recruit course sa Regional Training Center 6 diri sa Bakyas, Mansilingan, Bacolod City. Pagkatapos sinabombo ababudan, mag-undergo pagidini sila sa 6 months of field training program para ini bombodan, no, sa amo ini ang ginaset ang port nga program sang PNP para pagkatapos ini sa deliberation maging regular na sila nga maging katapo sa Philippine National Police Bombodan. So sa pahayag gani o kon sa mensahe ni Police Brigadier General Miranda nga lucky ini sila o kon swerte, no, fortune ang ining mga 100 nga nakapasar sa requirements nga ginset sa Philippine National Police. So, sa diin din appoint ini sila as patrolman and patrolwoman as temporary status sa Bombodan. So, Bombodan, dapat mangin... Bali madugang-dugangan ang puwersa sili sa aton nga mga kapulisan. Correct kada Bombodan, no? So, sa Police Regional Office 6, so kinahanglan gid nila sa manpower boost, no? Kung sabihin amo ini ang kota nga ginhatag sa ila sa national nga 100 kabilog nga mayara sa 84 ka patrolman kaga 16 ka patrolwoman na Bombodan. So dapat ihatag nila ang ilang best para kung mag-regular na sila nga miyembro sa PNP Bombodan, no, maayo ini ang ilang serbisyo sini sa sosyedad kag mangina sa bugos nga nasyon na Bombodan. Bombodan may pahayag ini si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang PIO sa Police Regional Office 6. Okay, sige Abing. Sa Police Regional Office 6, nagkanta kita sa flag raising ceremony, awarding sa mga selected personnel, and ginupod na lang natin ang pag-take off sa 100 sa mga newly patrolman and patrolwomen na nabaton sa PNP organization. Out of this 100, 16 diri ang mga babae and 84 diri ang mga lalaki. Yes ma'am, sa bilog ng Western Visayas, 100 lang ang aton nga recruit or ang quota or sa Subong, considering amula na ang number ng quota nga ginhatag sa national headquarters intended para sa Police Regional Office 6. After sinino, sa nila nga pag-take off, in the next few days, magkatuloy na sila sa Regional Training Center 6 sa Barangay Mansilingan na Bacolod City, and mag-umpisa na sila sa ilang 6 kabulan na basic recruit course na training, and after that, pag matapos na nila ang 6 months nga basic
recruit course training, mag-undergo naman sila ng field training program. Ang field training program, another 6 months na siya na i-survive sa aton ng mga police training. So all in all, more or less 1 year na siya, no? Ang program para sa ila. And after that, iga-deliberate, aglantaw ng ilang performance para ma-qualify sila para maging permanent na sila sa PNP service. Hopefully, this week, start ng ilang training dira sa regional training centers. Ang hambal sa aton nga regional center, they are very lucky because nga sa kadamo nag-apply, sila ang very qualified, no, na napili during the recruitment process. So dapat magiging maayos sila nga mga police officers para magpapag-silbi ng maayos sa ating mga kababayan once nga nagiging full-fledged police officers na sila. Anong kinalain sa recruitment process ng nagiging? Ang instruction sa aton nga Chief PNP, no, na ang unang part ng ating recruitment, faceless na siya, no, wherein ang ginagamit is QR code na. So, nung una, hindi makita kung sino ang nag-apply because na QR code ang ginagamit. Party na siya, pero isa na siya sa mga programa nga gina-introduce sa ating Chief PNP para makuha nato ng padrino system na apply sa PNP. Aha. Yes, sa Bamudan, sa mata ang payag ni Police Lieutenant Colonel Arnela Soles. So, Bamudan, no, ang kinalain pag sinikiti sa subong niya, hindi na gini pwede ining palapit-lapit sa luwag o ko ng padrino system nga ginatawag Bamudan kung sino ang deserving kag ang nakapasar gid sa requirements. Amo gina dapat Bamudan ang pasudlon sa recruitment sa Philippine National Police Bamudan. Dapat gid lang niya kay tungod sa mga pulo padrino nga ina maninoy system damo mga kapulisan nga sang una nagsululod nga palso sa kun magregular na bla damo sa mga katuntuhan ginahimo kag daw nagaagil-il na kiti hindi kwalipikado ginapasulod kay ginapadihutan nga makasulod Bumbulyani. Yes, sa correct yun Bamudan, no? Sa ang iban, mga pulis o kananami lang ini sa ilang uniforme, no? Apang sa performance, may ara nga nagatinunto sa gihapon. That's why Bamudan, no? Ginahugot, ginapabilin o kana ginapayanumdom per mini Chef Eliasar nga wala gisang padrino system kag ang qualified dapat amo gina ang kwaon, no? Ang the best kid sa nga yara sa parte sang Philippine National Police Bamudan. Yes, sa Bamudan, so isa man ka shooting incident, no, ang natabo diri sa Purok Mangga, Barangay Kumaliskis, DSB Negros Occidental, kung sa diin ginluthang buhi kini ang bana sang isa ka suspitsado. Sa Bamudan, ang suspitsado amo si Nelly Librando. Nelly Librando, 28 anyos ini siya, kag housewife, presidente sa Purok Mangga, Barangay Kumaliskis, no? Ang Don Salvador Benedicto, kag ang biktima amo si Jonel Librando. Jonel Librando, 29 anyos, kag sang pareho manini sila, no? Nga residente sang Purok Mangga, Barangay Kumaliskis, DSB Bamudan. So mag-asawa ini sila Bamudan, according ini sa investigation sa kapulisan. Sa aligasyon sa suspect ginagaw ya ang armas sang bana tungod naganagaway sila sang aksidente nga napalupok kag naiguan ini ang bana sa tangkugo at sa iyang chin ni Bamudan. Kay ang bana subong yara nila sa hospital nagapaayo ang suspect, no, amoy ni ang bana sang biktima o kanang ang bana si isang suspetsado Bamudan. Ang suspect yara na ni sa kustudiya sang Don Salvador Benedicto Police Station kag pasakaan kaso sa paglapas sa Republic Act 10591. So gin-turn over sang kapitan ining armas sa kapulisan, no, kaupod sini ang suspitsado kung sa diin ang armas na gingamit paltek nga revolver caliber 38. So may kaso kag record niya ang biktima o kanang bana sinisang suspitsado sa barangay sa pagpanakit sa iyang
asawa bombodan kiti nagapulo pangimon ini siya sa iyang asawa Aha. kung sa bagay suno man niya sa asawa ang may kirida ganiya kung may babae ang iyang bana o kung ang biktima. So nagapangimon ang bana sa asawa sang nagliligad nga adlaw ginasumbag-sumbag niya iya asawa kag ginahambalan nga layas kadi lakat kato sa imo migo. No, hasta sang Domingo nga adlaw na bombonan nga naampawan ini siya sa kahulugbon. So nagapalinhig ini ang asawa kagin kuha sa nga biktima ang silhig naginampos ini sa suspisado kon sa iyang asawa hasta sang ulihi bombodan nagpagwa na ini sang armas ang bana o kon ang biktima pag dito na bombodan gitayaan niya ang iyang asawa. So ang asawa niya bombodan tungod mangguro sa kakulba sini ginagaw niya ini ang armas kag dito na bombodan nag-agaway sila kag accidentally nga na pitik niya ini o kon na pull ang trigger bombodan kag naiguan ini ang iyang bana sa tampugo. Aha. Sa bombodan para sa dugang pahayag kag detalye pamatian naton si Police Lieutenant Everly Canto ang Deputy Chief of Police ng DSD Municipal Police Station. According sa allegation sa aton nga suspect na asawa nga ginagawi ako no ang armas sa yabana, nagagaway sila muna nga aksidente nga naglupok ang armas pag naigo gid ang yabana. Naigo siya sa may tangkugo, dili bala sa likod ayon pang entrance so liog tapos iyang chin. So kamusta ma'am ang bana? Ang bana ara sa Hospital Subong kag kahapon na successful man ang operation ara na lang siya sa may ara na siya sa room na transfer na siya sa room kapaayo na siya. Ang aton nga suspect ang asawa ari di subong sa custody sa police station kag posible nga makasakaan ini siya sang violation sang Republic Act 10591 tungod ang armas na gingamit luthang or naglupok sa bana ara sa iya posesyon. So gin-turnover niya ini sa kay kapitan. Si kapitan gindalaya man din sa police station turnover man. Upod na sang suspect. Ano ang armas na gingamit ma'am? Made ni siya nga 38 caliber. And ni siya palatik ba? Kumbaga palatik na armas, revolver. Sino nagpanag-iya gini ang bana o kung siya? Ang aligasyon sang asawa ang kapanag-iya ni ang iyang bana gid. Pero siyempre hindi tama na kay ang na-recover ara sa iya posisyon eh. Kag according man sa sa suspect nga previous may mga kaso man sa pagpanakit nga ginpa-record niya sa barangay kag pwede man na magamit defense kay nakabutang dito nga nagpalupok man kuno ang bali sa record niya sa barangay gin-mention niya nga ang bana niya may armas sa ginpalukpan siya. Sakit siya kaging palukpan. So, iyan na pwede na magamit ng depensa sa pilakadlaw kung madayon ang pagpasaka sa iya sang violation ng 591. Ano kid ang ginhalinan sang ila sa iyong pag-agaway ma'am? So, actually, sang Domingo, sang gabi, nag-start na ini ang ilang pagnaway. Sa rason sa pangimon sang bana, pangimon ini siya sa iya asawa. So, nakainom ini siya, ginasumbag-sumbag niya sa paa, pagsabot ko ng iyang asawa, kag ginapalayas. Hinahambalan niya nga mahalin ka sa balay, dala mga bata, puli ka na to sa imo nga nubyo or kirido. So, ini ginadinay man ini siya sang asawa, gahambal siya nga wala ako sang kirido. Kag amo na bala ginapasulian man sang bana kay according man sa allegation sang asawa nga ang iyang bana amo niyang may mga previous na pagpangirida. So amo niyang ilang inawayan pagpangimon hasta nga sang aga sang Domingo pagbugtaw sang bana although
wala na ini sa influence ang makaulubog ni Limnon, ginaaway niya gihapon ang iyang ang asawa. Samtang nagapanilig ang iyang asawa, ginagaw niya ang silig, kaginlampos sa butkon sang iyang asawa. Rason nga naakig ang asawa, sang nakita niyang nagabit-bit ini sang armas, ginagaw sang asawa. Kagamo to, sang nagagaway sila, amo to nga naglupok ang armas, kag naigugid ang iyang bana. Oh. Ginagaw. Pero tinagaw pa sa sawa ba? Magani ba mo dan? So, gugmama kadaot yun. Grabe nga inaway ini ang ila. So, kasi Ayo. naman goro bambuat. Ti basi ambal-ambalan to sa bana nga maglayas kami ara sa sang nubyo kay para kun wala to tawo kundi libre na siya. Ginbalik niya pa ang iyang ginaubra sa iyang asawa. So, dapat Oh. ako mo dan. Dapat ko may mga Kadlaw man si Bumbudjas siya doon sakto man Bumbudjas. Daw ginunahan niya no, ginambalan niya. Palayason niya kasawa niya ya kay kuno may migo, may nubyo. Ya layas to. Dalang mga bata, puli to sa nubyo mo. Kay para Tapos nga yung siya lang amiga. isabilin sila balay para iyamiga pa kadto niya man sila balay. Basi ato niya basi bla. Wa man ta kay balusang matutuning istorya sina dira. Kag bisan Mugani. pagani ang pag-agaw sang armas. Daw makasilim pa tagani nga basi yagin kuhaan ginya siya naton armas ginatak-an na gurong asawa. Kag ginatiro na gilang ni kay ang 38 kalibre nga revolver. Hindi man na basta-basta maglupok kung hindi mo na yan pag pisgaon tudong yang kuan sina. Yang gatilyo, yang trigger. Mo gani bumudan. So, pagina. Kung magsiling siguro nga mga pistula, guro, humok lang na yan, mapisgaan mo na, lupokin na dayon na. Ang revolver yan, tiga pa, unless nga nakak na niya nga daan. Basi nakak na guro nga daan That's why nga, kahumok lang pag squeeze niya sa trigger, kag maglupok ang armas lutahang, Bombo Liani. Correct na ba mo dan laban-laban kasi siguro nga nakraken ni kiti inegaway ini sila ya sang na accidentally na ni kanong asugod suno man Kag naigo sa tangkugo, ang tangkugo mo nang atom lang liog sa likod bla, tingkoy, tangkugo. Kaya kay nakalampuwas man sa operasyon Bombodan. So naka-recover naman ini ang biktima Bombodan. Oo. May kilala gani ko tuya sa Mindanao nga BB Armalite gitong ginbira mo raw ya accidental firing. Accidental firing sa sakang gin sa bana mo. Patay. Patay Bombodan. Patay BB Armalite. Ang ibira. Yan accidental firing. Oh. Amo na siya. Yes, so dapat nag-amo na nga mga kaso Bombodan kung pwede may istorya na hindi na maglabot nga pag siniruhay pa kung daw kung gani magagaway man. sang armas. Pudlan niya magpainit kag daso sa desisyon nga dayon kakuha sang armas kun maglalisay bla. Kay kung may magkalamatay bisan pa masamaran daw kabudlay na siguro. Kapin pa kung madula ang kabuhi sang isa, hindi mo na niya mapabalik. Bugid gani Bombodan kasi sa ilan nga kaso ya may record nga daan ini ang bana no nga tungod man nga ginasakit ya ini ang iyang asawa Bombodan. Si amana Bombodan. So makuhaan pag nila side dira pag namabalaan kung kay sino gid ini ang armas kung makuhaan naman ini pahayag ang biktima Bombodan kay ti Arias no man niya sa aligasyon kag sa statement asang suspetsado o kon sa asawa sinisang biktima Bombodan. Okay, sige, pero ti ang asawa nga mo to naka-accidental firing gindakop gid. Yes, sa Bombodan. So siya ni mismo yan nag-surrender sang armas no dito sa may barangay captain. Kaya kaupod na sang barangay captain nagkadto sila o nagsungka dito sa may Don Salvador Municipal Police Station Bombodan. Aha, sige. Isa Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolyan ni Sil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Napatan mga kabilang report ni Bombo Liani Zil Minardo, parte di sa nag-away nga mag-asawa, na-accidental firing, igo sang sa bala ang tangkugo sang mister. Gimay lang gani, way mapuruhan ba?
No? Swerte pagid gyapon ni Mister. Swerte niya pagid gyapon nga naigo na sa tangkugo, wala pa siya mapuruhan. 5 minutos banwa na bilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likaw. Pabalik mga kabanan sa aton ang pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. 3 minutos na bilin kay magadangat kita sa tag ng alas 12. Sa aton nga mga Facebook viewers, kay sa aton nga nagapamati sa inyong mga transistor radio, pwede nyo na makita kag mabatian ang ining palatuntunan bumbuanay sa Udto sa inyong YouTube channel. O kung sa YouTube nyo balad, sa cellphone nyo may YouTube da, or sa computer may YouTube da, no, pwede nyo malili ang palatuntunan bumbuanay sa Udto. Makatulan ka mo sa Bombo Radio Bacolod, kag pagkatapos i-click nyo lang ang live. No, subscribe nyo man dayon para nga mas mayo pagid ang aton nga pag-inupdanay. Nga bisan diin man kamo nga bahin sa nga kalibutan na mabatian ninyo mga dalagko nga mga balita diri sa Bacolod kag pungsod Pilipinas. Pagi sa aton karon nga pag-level up na Facebook Live kag subuman YouTube channel. Samtang dugay-dugay, ari na ang aton nga Bombo News Center sa pagdulong sa mga balita no, gikan sa palibot sa pungsod Pilipinas. Ang maayo ang balita dito sa Manila, sa NCR mga kabyanan, kay ang NIATF nagpasugot na nga pwede na hindi magsuksok sa face shields ang mga katawhan kay tungod nga hindi naging man masyado ka-alarming ang kaso banwa sa COVID-19 no, dito sa NCR. Magluwas lang sa mga high risk area nga sa gyapon ginamandatory ang pagsuksok sa face shields kag face mask. Ambot diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag sumuman diri sa siyudad sa Bacolod kung san uya mahukas ang mga face shields. Una lang ginukas ang mga plastic barriers pero ang face shields daw sige-sige pagyapon. Kagapon sulod ko sa kamol ay may ginkuha bla Bombo Harold. Pag ko dali lang gid guard kay face shield mo din.
Singko ay kay kuha na langon kuha ko lang ng cellphone kung gid pa kayo ara lang gid do. Lapit-lapit lang gid siguro mga pulo lang gid katikang mo. Nakag ara ang kayo gani ara ga yum pa gani kay ihatag gid nagindang mo. Yani abot kamay nagindang ya banwa mo. Siling iya sa guard siya, hindi lang sira kay may CCTV o makiganyo di karon na. Siya rin may facial kundi mo namunta ka. Sige ayo, sige ah. Hindi ko mayo gini magsunod ka sa protocol, no? Bilib ko sa guard ah. Saludo ko guard, no? Saludo ko kay ti nabalang ginapatuman gid ko ano ang protocol. Pero mabalik naman lang ko to tali sa auto kay magkuha sa akon ng face shield. No, kay hindi pwede ka magsulod na tigagin. Galing kay siling kubasi, pwede malamda kay do pulo lang niya katikang, way gani gulong pulo katikang. Ara na gani gata mo anay na kami sa nagkayo sa cellphone mo. Hindi siya pasupil. Sa may CCTV sir. Kitaon ko di karon. Ngayong pasulod na kaway face shield. Ay, anay maghana na ko magtalikod kay makuha sa face shield siya. Sige na sir, ano lang sir. May face shield ko ding extra. Na bitbita na lang ni. O di ko mo gani man kayo kalapit-lapit na ba to nagangirit-ngirit na yung nag-repair sa cellphone. Abot kamay na iabot kamay na sa ako ng cellphone kaya abot kamay ko naman siya ang akong inugbayad. Araw ng Bumbunyo Center. Sige, dugay-dugay, ang atong Bumbunyo Center magasulod na. Anyway, tiyan mo na ang kabudlayan ko banwa. Galing kay tigasunod kita sa minimum health protocol, away tamay mo. Pero sa subong basi, pwede man lang mahukas naman hindi naman mandatory ang pagsuksok ng face shields kagay dito sa National Capital Region. Sa aton nga mga kultura, hindi bala ka mo magpakatiga, magpabakuna na lang bala para nga maabot na naton ang herd immunity, para nga mabalik na sa normal ang aton nga pagginawi. No? Amo naman ang kasimple day. Yari ng Bumbunyo Center para sa aton na Bumbu Network News. Standby. Golden Dawn for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bumbu News, DWSM, Star FM, Omo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bumbu Network News Noontime Edition. Ikasyam na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Presidential son Basti Duterte naghain ng withdrawal sa pagtakbo bilang vice-alkalde doon sa kanilang lugar. Ekonomiya ng Pilipinas bahagyang lumago sa third quarter ng 2021. Samantala, mga panuntunan naman para sa booster shot, inihahanda na ng Department of Health. At DOTR Secretary Arthur Tugade napikon daw kay Philippine Coast Guard Chief at matapos daw na pagsabihan na igsian ang talumpati kasabay ng pagbisita nila doon sa Iloilo City. Isa naman pasahero nawawala, siyam na iligtas matapos tumaob ang sinasakyang motorbangka doon sa Central Visayas. At sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 20 mga bata patay sa nangyaring sunog sa West Africa. Sa sports balita, makalipas ang halos 5 taon ng NBA team muling nakatungtong sa White House. US President Joe Biden todo papuri naman sa kampyon ng Milwaukee Bucks. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Shine Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Mahihintulutan ang mga alkalde sa Metro Manila na mag-operate ang mga bazar at tiyangge. At yan ay yung bahagi ho ng mga bibilhan ng mga panregalo sa panahon o yung holiday season. At yan ay may kondisyon. Kakibat ho nito na dapat yung traders o yung nagtitinda ay fully vaccinated. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhar Abalos, nagpasya mga alkalde na gawing requirements para sa pagtitinda ng mga ito yung pagiging bakunado nila bilang pag-iingat rin sa kalusugan ng publiko. Sinabi ni Abalos na 89% ng populasyon na nasa hustong gulang dito sa Metro Manila ay ganap ng nabakunahan. Ngunit hindi naman ganon kataas ang vaccination percentage para sa mga lugar sa labas ng Metro Manila. Hindi umano natin alam kung saang lugar galing ang naturang traders.
Dagdag balita, ang ekonomiya ng Pilipinas sa bahagyang lumago sa third quarter ng taong 2021. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Bahagyang lumago ang ekonomiya ng Pilipinas para sa third quarter ng 2021 ayon yan sa pinakalitas na ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na mas mabagal yung paglago ng ekonomiya noong third quarter ng kasalukuyang taon kung ikukumpara naman sa second quarter. Ito ay dahil na rin sa reimposition ng striktong lockdowns, bunsod na rin ng paglaganap ng mas nakakahawang Delta COVID-19 variant noong third quarter. Para nga sa third quarter ng 2021, sinabi ni Mapa na lumago ang Gross Domestic Product o GDP ng bansa ng 7.1%. Mas mababa naman ito kung ikukumpara sa revised 12% growth na naitala noong second quarter ng 2021. Ang year-to-date GDP ng bansa ay lumago naman sa 4.9%, pasok sa revised target band ng pamahalaan na 4% hanggang 5% para sa buong 2021. Ayon pa kay Mapa, kailangan na lamang lumago ng ekonomiya ng 5.3% para sa fourth quarter ng taon para maabot ang upper end ng full-year growth goal ng pamahalaan. Bombo Dave Vincent Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 4 na minuto na makalipas ang ika-12 ng tanghali. Abangan mamaya mga kabombo, update tayo tungkol dun sa pag-withdraw ng kandidatura ni Presidential San Basti Duterte at DOTR Secretary Arthur Tugadi naman. Napikon daw dun sa pinuno ng Philippine Coast Guard. Alamin natin kung bakit nangyari yon. May mga detalye pa tayo sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang mga panuntunan para sa booster shot, inihahanda na ng Department of Health. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, inaasahan ng National Task Force Against COVID-19 na bago sumapit ang Nobyembre 20 ay may palabas na ang protocols o patakaran ng Department of Health kaugnay sa booster shots. Sinabi ni Vaccine Secretary Carlito Galvez Jr. na ihanda na ito ng Department of Health. Hinihintay na lamang daw ng DOH ang tatlong bagay bago ilabas ang patakaran o guidelines. Kabilang daw rito ang rekomendasyon ng Strategic Advisory Groups of Experts on Immunization at din yung amendment ng mga vaccine manufacturer para sa emergency use authorization nila sa Food and Drug Administration o FDA dahil hanggang 2 dose lang na bakuna ang nakarehistro at findings ng Technical Working Group sa ginagawa nilang deliberasyon para sa booster shot. Ayon pa kay Galvez na posible niyang sa loob ng linggong ito ay lumabas na ang EUA amendment ng mga bakuna na gamiting booster shots. Mayroon daw hanggang November 15 para ihanda ng DOH ang guidelines o mga panuntunan para sa pagtuturok ng booster shot. Kabilang sa prioridad na mabigyan ng booster shots ay mga healthcare workers at yung mga mayroong mga comorbidities at yun din yung mga nakatanda. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Galvez. As we have said time and again, vaccine supply is no longer a problem. The greater challenge we are facing right now is how to get the COVID-19 jab into the arms of as many Filipinos as possible. But we believe that nothing is impossible if all of us will do our share and work all together hand in hand. In closing again, we would like to thank the Russian government and its people for the act of kindness and generosity in providing us access to the 10 million life-saving vaccines of Sputnik V. We will always remember and we will never forget your compassion during this time of need.
ang dagdag pa na bahagi ni Secretary Galvez. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, may tanong ko lamang, may pinal na bang statement ang Palasyo Malacanang tungkol doon sa pagbabakuna doon sa mga beneficiaries ng 4-piece Bombo Raymond? Dahil na, mukhang nagkakaroon na ng kalituhan dulot sa iba't ibang mga pahayag ng mga miyembro ng IATF mismo, Bombo Raymond. May mga secretary, meron ding mga USEC na nagsasalita hinggil dito, Bombo Raymond. Well, ang sa ngayon ay wala pang pinal. Tingnan natin mamaya sa Talk to the People ni Pangulong Duterte kung meron silang mapag-usapan. Kawin na rito, Bombo Dennis. Pero ang pinaka-latest naman ay si DILG Secretary Eduardo Anyo ay nagsasabi rin na hindi po pwede itong naturang pag-suspend ng yung tinatawag na no vaccine, no ayuda sa mga miyembro ng 4-piece. At maging itong si DILG Secretary Guevara ay nagsabi rin na talagang may malaking challenge o tiyak na hahamunin ito sa Supreme Court o sa mga korte yung naturang panukala na pagpapatupad ng no vaccine, no ayuda sa mga miyembro ng Pantawid Filipino Program, Bombo Dennis. So tingnan natin dahil ang alam ko na medyo nagsusulong rito ay si Secretary Galvez. Yung talagang kasi yun yung naiisip nila na sa kanyang grupo na para mapataas pa yung vaccination rate sa ating bansa. Tingnan natin, lalo pat ngayon, araw ng Martes, nakatakda yung pagharap ng Pangulo sa IATF at yung kanyang Talk to the People mamayang gabi, Bombo Dennis. Sige, update pa tayo ng mga pangyayari dyan, Bombo Raymond. Maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Samantala, sa dagdag pang balita, umakyat pa sa 23,860 yung bilang ho ito ng mga overseas Filipino workers na nagpositibo sa COVID-19 matapos makapagtala ang Department of Foreign Affairs ng 43 na mga bagong kaso. Nasa 9 naman ang bagong recoveries habang isa ang panibagong binuwian ng buhay dahil pa rin sa naturang virus. Ang kasalukuyan ho mga ginagamot sa iba't ibang bansa dahil pa rin sa virus ay nasa 8,297 at meron hong 14,138 na mga nakarecover na. Yun ho yung total number, habang 1,425 yung mga fatalities. So yung mga binawian ng buhay dahil pa rin sa kaparehong rason. Sa talaan ng DFA, nasa 1,681 OFWs sa Asia Pacific ang kasalukuyan hong binibigyan ng lunas. 959 mula naman sa Europa at 5,549 mula ho sa Middle East at yung Africa at nasa 108 mula naman ho sa Amerika. Aabot rin sa mahigit 100 na mga bansa na may OFW ang apektado pa ng COVID-19. Samantala, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na marami ng 4-piece beneficiaries ang handang magpabakuna kontra COVID-19. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Glenda Relova na ito ay dahil sa information campaign na inilunsad ng departamento kaugnay sa bakuna. Inamin naman ni Relova na bago ang kilang vaccination program, meron talagang hesitancy at takot ang mga benepisyaryo base yan sa isinagawang survey. Ayon pa kay Relova, ang DSWD kasama ang Department of Health ay nagsagawa ng roundtable discussions at town hall meetings upang turuan ang mga recipients kung anong benepisyo ang kanilang makuha sa pagbabakuna. Sinabi ni Department of the Interior Local Government spokesman Jonathan Malaya nitong Lunes na 12% lamang ng 4-piece household o humigit kumulang 526,000 individuals ang nakatanggap ng kailang COVID-19 jobs. Napagalaman na hindi bababa sa 4.3 milyong rehistradong kabahayan sa ilalim ng Conditional Cash Transfer Program ang naitala ng DSWD. Kapatayan ng dagdag na balita. Ilang lugar kasi dyan sa Quezon City ay isinailalim sa Special Concern Lockdown. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos.
isa sa ilalim ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa special concern lockdown ang 10 lugar sa lungsod dahil sa naitalang muling pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa lugar. Kabilang dito ang isang lugar sa Purok Bagong Sikap, Machaca Compound, Doña Faustina 2, Barangay Culiat, sa bahagi din ng Taurus Street, Barangay Tandang Sora, isang lugar naman sa Boston Street, Barangay Immaculate Conception, isang lugar sa Rastia Street sa Barangay Immaculate Conception din, dalawang lugar naman sa North Rojas Street sa Barangay Lourdes, isang lugar sa tabi ng Bistecville 4 Gate sa Metro Heights Compound sa Barangay Culiat at Zamora Homes Amlacville Subdivision sa Barangay Payatas, isang lugar din sa Sisyon Maligaya, Barangay Bahay Toro, sa bahagi din ng DNA Vicenteville sa Barangay Bagong Silangan at isang lugar din sa K5th Street sa Barangay Kamuning. Ang mga lugar sa nasabing barangay ay isa sa ilalim sa 14 days quarantine sa ilalim ng pagkapatupad ng special concern lockdown na sa lungsod. Mamamahagi naman ng lokal na pamahalaan ng food packs at essential kits para sa mga apektadong pamilya dito na bukod sa quarantine ay isa sa ilalim din sa swab testing. Samantala, nilino naman ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na tanging ang mga nabanggit na partikular na lugar lamang sa mga barangay ang sakop ng nasabing special lockdown. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang oras mga kabombo ay ganap ng 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali at ang oras na yan ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Sa dagdag pang mga balita, Quezon Memorial Circle bukas na para sa mga bata. May reporting Star FM Manila. Pinapayagan na pumunta ang mga bata sa Quezon Memorial Circle, isa sa malaking pasalan sa lungsod ng Quezon. Ito ay makaraan na ibinaba sa Alert Level 2 ang Metro Manila, kaya naman marami ng pampubliko lugar ang binuksan muli sa publiko. Hindi pinalampas na kailang mga magulang ang pagkakataon at maagad dinala ang kanilang mga atsikiting sa playground area ng Circle. Met-maya naman nag-iikot ang mga gwardya para masiguro ang seguridad ng mga namamasyal. May 7 designated zone area na pwede puntahan ng mga tao sa loob ng Circle. Ang Zone 1 na picnic area and playground, habang ang Zone 2 naman ay ang fitness trail and Planas Garden. Habang sa Zone 3 naman, may kita ang Quezon City Experience Museum Open Grounds. Habang sa Zone 4 naman, ang Peace Bell Runner Garden and the Fern Garden. Zone 5 ang Tropical Garden. Zone 6 ang Flower Garden. Habang Zone 7 naman, ang Rock Garden. May isang entry at exit points sa bawat zone. Nasa 80% capacity lamang dapat kada zone at isang oras pwede sa loob ang bawat batch. Isang guardian lang kada bata ang pwede sumama sa loob at dapat ay fully vaccinated na sila. Bukas sa publiko ang Quezon Memorial Circle mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM nila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lampana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Sinuportahan Interior Secretary Eduardo Anyo ang mga alkalde ng Davao City at Manila matapos na sila ay maglabas ng executive order na nagtatanggal sa mandatory na pagsusuot ng face shield maliban na lamang sa mga ospital. At sinabi nga ni Anyo na hindi may tuturing na null and void ang naturang mga executive order ng nasabing mga lungsod dahil may kapangyarihan ng local government units na mag-issue ng mga kalintulad na direktiba. Ito ang reaksyon ni Anyo kaugnay pa rin sa komentaryo ni Presidential Spokesman Attorney Harry Roque na nagsasabing ang mga executive order na iyon ay null and void dahil sa paglabag sa umiiral na executive policy na iniatas mismo ng Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbabala naman ang palasyo sa mga alkalde laban sa pagsuway sa mandatory face shield policy para sa crowded at enclosed spaces. Mananatili umano ang nasabing patakaran hanggang iniuutos ito ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Dagdag pa ni Anyo na mataas ang vaccination rate at mababa naman ang panganib sa COVID-19 sa mga lungsod ng Maynila at Davao at maging sa parte ng Iloilo. Magugunitang inilabas ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang Executive Order number 42 noong araw huyan ng Lunes na nagsasabi ng paggamit ng face shield sa gitna na rin ng COVID-19 pandemic ay ginawang non-mandatory na
doon sa kanilang lungsod, maliban na lamang sa loob ng mga pagamutan, yung medical clinic at iba pang mga pasilidad na may kaugnayan sa medical na aspeto. Samantala, inilabas naman ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang Executive Order 51A noon ho itong Nobyembre 2 na nagsasabi na pagsuot ng face shield doon sa kanilang lungsod ay voluntaryo na lamang sa ilalim ng ilang kondisyon o ang tinatawag na 3Cs na pinapairal sa nasabing syudad. Nakatakdang linisin naman ng Metropolitan Manila Development Authority ang tila isla na mga pinaghalong basura na mula sa mga nakatayong barong-barong na nagsisilbing itong pahingahan ng mga mangingisda sa Parañaque River. Ito ay bilang bahagi naman ng isinasagawang flood control project ng Kagawaran. Ayon pa sa inilabas na pahayag ni MMDA Chairman Benhor Abalos, maaaring abutin ito ng 3 hanggang 4 na buwan bago tuluyang matanggal ang bulto-bulto mga basura na aabot sa 26,000 cubic meters ang volume sa nasabing ilog. Ani pa ni Abalos, lalala ang idudulot na panganib ng lason na dala ng mga basurang ito sa ilog, sa waterways at iba pang kalapit na katubigan, kabilang na ang Manila Bay kung hindi ito agad na aksyonan ng kanilang kagawaran. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa nating mga balita, isa hong malaking balita ang nangyari ho dyan sa Davao City sapagkat may umatras mula ho sa mga anak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin ho natin kung anong rason ni Baste Duterte naghain ho ng withdrawal sa pagtakbo nito bilang vice alkalde ng siyudad. May pag-ulat live ang Bombo Radio Davao. Naghain ng kanyang withdrawal para sa vice mayoralty race si Sebastian Baste Duterte kaninang umaga lamang. Base sa impormasyon na ating nakalap, pinayuhan umano ito ng kanyang nakatatandang kapatid na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Maliban dito, hindi pa nagbigay ng karagdagang impormasyon ang vice mayor. Kung maalala, tanging si Baste lamang ang kumandidato bilang vice mayor dito sa lungsod para sa 2022 national and local elections. Sa kasalukuyan, wala pang kandidato na posibleng papalit kay Baste. Nabatid na matunog na naman ngayon ang pangalan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio na posibleng kakandidato sa mas mataas na posisyon ng bansa bago ang deadline ng substitution sa Nobyembre 15 at matunog din ngayon ang posibilidad na magwe-withdraw si Mayor Inday para sa kanyang mayoralty race dito sa lungsod. How's that, Bombo Dennis? Okay, ang tanong ko lamang, Bombo Alian, anong naging reaksyon ng inyong mga kababayan dyan? Lalo na yung mga supporters nitong si Baste Duterte dahil dyan sa naturang hakbang. Bombo Alian? Yes po, so far, Bombo Dennis, ang ilan lamang sa reaksyon ng mga Dabawanyo, lalong-lalo na sa mga supporters ni Baste Duterte ay parang na-excite sila, Bombo Dennis, kasi baka isa na naman ito sa hakbang ng pamilyang Duterte may tungkol sa politika, sa usaping politika, Bombo Dennis. Meron ba sa pamilya Duterte ang tumatanggap ng mga tanong mula sa publiko o sa hanay ng media? May humarap na ba dyan sa inyo, Bombo Alian, mula nung isumite yung withdrawal of candidacy, Bombo Alian? So far, Bombo Dennis, itong malaking balita na ito, ang pag-withdraw ni Baste Duterte sa kanyang vice mayoralty race, hindi pa siya nagbigay ng impormasyon o pahayag, kahit anumang pahayag tungkol dito, Bombo Dennis. Pero with regards kang Mayor Inday Sara Duterte Carpio, ito nga sa usaping politiko, palagi niyang inuulit at ini-emphasize na talaga na hindi daw siya tatakbo bilang presidente o vice-presidente man sa susunod na eleksyon ng Bombo Dennis. So far, yan pa ang nakalap natin na impormasyon ng Bombo Dennis dito sa takbo ng politika dito sa pamilyang Duterte dito sa Davao, Bombo Dennis. Well, just last point, Bombo Alian, may mga movement ba ngayon after this announcement ng withdrawal of candidacy? May mga adjustment ba doon sa mga aktibidad nung dyan sa bahay ng mga Duterte o may mga movement yung kanilang mga supporters sa paligid o ano pa mga kakaiba
na mga development after this. Bombo Dennis, so far, medyo hindi naman, wala tayong napapansin ng mga movement dito, gaya ng mga aktibidad na ginagawa ng mga supporters ni Mayor Inday noong nakaraan ng paghahain ng COC or Certificate of Candidacy. Ngayon kasi, ang nangyari kasi dito, Bombo Dennis, itong pag-file ng withdrawal ni Baste Duterte sa kanyang kandidatura para sa vice mayoralty race ay bigla-bigla. Yun nga ay tanging ng Bombo Radyo at ibang mga media outlet lamang ang nakakuha ng itong impormasyon na ito, Bombo Dennis, kasi nga bigla-bigla itong step ni Baste Duterte, Bombo Dennis. Dahil binalita mo na, makukuha na ng ibang mga media dyan. Maraming salamat, Bombo Alian. Magandang tanghali. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Davao. Ito si Bombo Alian Ferrando Silao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Dagdag pang mga balita, si DOTR Secretary Arthur Tugade napikon sa PCG Chief matapos pagsabihan na iksihan ang speech nito kasabay ng pagbisita nila sa Iloilo City. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Hindi napigilan ni Department of Transportation o DOTR Secretary Arthur Tugade na mainis kay Philippine Coast Guard o PCG Chief Leopoldo Laroya kasabay ng pagbisita ng kalihim sa Iloilo City. Napag-alaman na si Tugade ay naging panauhing pandangal sa inauguration ng bagong building ng PCG sa Western Visayas kung saan naroon rin sa kaganapan si Laroya. Sa kanyang speech, binanata ni Tugade si Laroya sa harap ng maraming tao at sinabihan ng PCG Chief na hindi pa pinapanganak ang taong magdidikta sa kanya kung gaano kahaba ang magiging talumpati nito. Nainis rin ang kalihim kay Laroya at inalok na siya na lang ang magbigay ng talumpati matapos nakita nitong nagdalakad sintablado ang PCG Chief kasabay ng pagsasalita nito. Sabi ni Commandant Laroya, magsalita lang kayo, message nyo maikli. Kako ulul. Hindi pa napapanganak yung Commandant na sasabihan ako kung gaano kahaba o kaiksi ang aking sasabihin. Philippine Coast Guard, I thank you. Even though daldal ng daldal si Laroya, makakaroon tayo ng validation test. Tatanong ko kay Laroya kung naintindihan niya yung sinasabi ko. Si DOTR Secretary Arthur Tugade. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Cristian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Ako naman tayo sa Central Visayas dahil may nawawalang pasahero ng lumubog o tumaob na sasakyang pandagat at siyam naman yung nailigtas dito. Motor bangka yung nagkaroon ho ng insidente. No? May balita ang Star FM Cebu. Aabot sa siyam katao ang na-rescue habang isa naman ang na-missing matapos tumaob ang sinasakyang motorbangka kanina ang madaling araw sa Ilutungan Channel sa Cebu. Natanggap ng mga rescuers ang alarma dakong 2:16 ng madaling araw. Napag-alaman na may sakay na 10 katao ang Seaborne Cargo 5 nang umalis ito sa isla ng Ulango patungong lungsod ng Lapu-Lapu. Napag-alaman na may sakay na 10 katao ang Seaborne Cargo 5 nang umalis ito sa isla ng Ulango patungong lungsod ng Lapu-Lapu nang hinampas ng malalaking alon ang sinakyan nito na naging sanhi para tumaob ito. Lumangoy ang dalawa sa mga ito para humingi ng tulong. Mabilis naman na nagpadala ng team ang Coast Guard para magsagawa ng search and rescue operations. Natagpuan naman ang isa nito sa Punta Engaño, Lapu-Lapu at nasa maayos na kondisyon habang ang isang kasamahan nito ay patuloy pang pinaghahanap. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Halos 2 million pesos na halaga naman ang smuggled na sigarilyo na harang sa checkpoint sa Zamboanga del Sur. May pag-ulat naman ng Star FM Dipolog. Nasa halos 2 milyong pisong halaga ng pekeng mga sigarilyong naharang ng mga otoridad sa inilatag na checkpoint sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Arestado naman ang driver at 2 pahinati ng truck na pinagkargahan ng mga kontrabando na kinilalang sina Christopher Guevara, 23 anyos, Rodelin Marcelino, 21, at Jason Ilopre, 34 anyos, pa mga taga Zamboanga City. Ayon sa report, bigo man makapagpresenta ng kaukulang dokumento ang driver ng truck hinggil sa mga karga nito kaya't nagsagawa ng
inspeksyon ang mga kapulisan at doon tumambad ang nasa 196 na kahon ng mga smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 1,960,000 pesos. Dahil dito ay agad na inaresto ang tatlo na ngayon ay nasa kustodiya na ng Mulavi PNP habang inihahanda ang kasong isasampa laban sa kanila. Nabatid na galing sa Zamboanga City ang mga sigarilyo at nakatakdang dalhin sana sa syudad ng Usabis. Mula rito sa pila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Patay sa sunog ang 26 na mga bata na nag-edad 5 hanggang 6 anyos sa Niger's West Africa. Ito matapos nilang manangapoy ang kilang paralan na gawa sa kahoy. Maliban sa mga namatay, nasa 13 ang sugatan habang 4 ang nasa kritikal na kondisyon. Ang Niger ay isa sa pinakamahirap na bansa sa mundo kung saan sinubukan nilang ayusin ang mga kakulangan sa mga gusali ng paralan sa pamamagitan ng paggawa ng libu-libong dayami at kahoy na shed upang magsilbing mga silid-aralan na kung minsan ay nakaupo na sa lupa ang mga bata. Dahil sa nasabing pangyayari, nagdeklara ng 3 araw na pagluluksa sa riyon ng Maradi mula ngayong araw. Bombo Sports News. Inabot din ng halos 5 taon nang mulihong makatungtong ang isang NBA team sa White House matapos na imbitahan sila ni US President Joe Biden, partikular na ang NBA World Champion na Milwaukee Bucks. Kanina, dumating ho sa White House ang Bucks sa pangunguna ng kanilang team captain at two-time NBA MVP na si Giannis Antetokounmpo. Kung malala, noong administrasyon ni dating US President Donald Trump ay nagkaroon ng iringan sa NBA. Pero ayon kay Biden, gusto niyang ibalik ang tao ng tradisyon. Espesyal naman na binanggit ni Biden itong si Giannis dahil sa pagiging kampiyon pati na sa kanyang teammate at pati yung kapatid nito. Habang ang pamilya nito na immigrant mula sa Nigeria ay nagtungo naman sa bansang Greece para hanapin ang kanilang kapalaran. Nagpugay din naman ito si Biden sa naging posisyon ng kupunan sa ilang issue ng racial injustices, lalo na yung mga black communities, liban na lamang sa US President. Nagbigay din ng maiksing talumpati si Giannis at ang iba namang players ay labis ang kagalakan at hindi makapaniwala sa malaking karangalan na sila ay maimbitahan muli dun sa White House. Sa dagdag pang balitang palakasan mga kabombo, yung kalamangan daw ng nakakabatang makakalaban ni Nonito da Filipino Plus Donaire ay binandera ng kampo ng itong boksingero na si Raymart Gabalio. May report ang Bombo Radio, Jensen. Mahigpit ang ginagawang training ng Jensen boxer Raymart Gabalio sa nakatakdang laban sa Pinoy boxer Nonito da Filipino Plus Donaire. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay GC Manangkil ng Sunman Promotions, kinumpirma nito na nasa Miami, Florida si Gabalio kasama ang Cuban trainer Osmery Moro Fernandez. Sinabi ni Manangkil na handa na umano si Gabalio para talunin si Donaire dahil sa edad na 25 taong gulang habang 38 naman ang Filipino Plus. Dagdag ni Manangkil na nasa 80% ng kondisyon ni Gabalio habang walang problema sa kanyang timbang. Si Gabalio may 24 na panalo, walang talo. 20 ang knockout, hawak ang WBC Interim Bantamweight at WBA Interim Bantamweight title. Habang si Donaire may hawak na 4 na World Championship belt sa flyweight hanggang featherweight kasamang WBC Bantamweight title. Ang Filipino Plus may 41 panalo, 6 ang talo at 27 ang KO. Ang laban gagawin ngayong December 11 sa Dignity Health Sports Park sa Carson, California. Nag-prepare na sila game plan but tanawan natin sa dula, hopefully it will work. But for sure, one of them is pagabatan o ni Raymart. As of now, our focus on the fight. Listen tayo ang hanap nato. Ang plano sana mo karon is focus on the fight and to win that fight. Ulat muli rito sa Bombo Radio, General Santos. Bumbo Bigalano para sa Pamsi Radio ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jensen Basta Radio. Bumbo! Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand.
dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa tulong pagpangalaga diri sa panatuntunan Bombohanay sa Udto 37 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Ang dako nga balita, breaking news, Banwa, mga kabombo, ang bata pagin nga isa ni Presidente Rodrigo Duterte, si Basti Duterte, nag-withdraw siya kandidatura bilang magpadlagan na Vice Mayor sa siyudad sa Davao. Ang pamangkot karon ti sino ang magabulos magpadlagan na Vice Mayor kay way man to sang iban nga nag-file magluwas sa kay Baste. Daw siya malang to nag-file sa Certificate of Candidacy magpadlagan bilang Vice Mayor sa kay Sara Duterte. Balantayan, no? Balantayan ang pila ka mga development do umat-amat na, may pila ka mga changes. Ang kalain lang bala kung hindi siya nag-withdraw siya kay mapadlagan sa City Mayor sa Davao. Kay si Sara Duterte, ma-withdraw man siya. Hindi naman siya magpadlagan mayor, kay mapadlagan sa presidente or vice presidente. Tanawon ta, bantayan ta na, no? Kay why pa man mag-abot ang November 15 daw nag-aamat-amat na klaro ang tanan. Kag daw makita na naton ang pasingatuan mga kabyanan sa Nobyembre 15. Pila na lang kadlaw ang nabilin kay Pizza 9 nakita subong. Ang November 15 Lunes ina siyang adlaw. So bantayan naton sa mabot nga Lunes Banwa kung ano ang posible nga mga changes nga magkalanabo. Sa ato nga pagpanumbalik, istorya naton ang sabahin sa Bacolod City General Hospital. Ang halos tanan amo ning singgitan mo nga makaangkon kita sang Bacolod City Hospital. Tiari na amo ning sini nga abot kamay naman ni. Ang Bacolod City General Hospital.
kay may ara na sang inisyal nga meeting nga ginpatigayon, mga kabyanan kag may inisyal nga assessment no nga ginpatigayon para sa sa schematic plan no sa pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Mangin kaupo daton karon dugay-dugay si Congressman Greg Satayang ang mga author sa nga kasuguan nga nagapanugot sa pagpatindog ka maghatag sang pundo ang national government sa pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Inatanan banwa aton nga pagkatalakayon pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 47 minutos sa nakiligad sa tag ng alas 12. This time mga kabayanan, mangin kaupo na naton si Congressman Greg Sataya. Amo ang author sa sining pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Ang ining pagpatindog sa Bacolod City General Hospital, hindi niya ulo istorya lang. Kaya nahimuan na niya sang kasuguan banwa, kag may mga na-include na sa 2022 budget no ang pagpatindog sina diri sang nasambit yang hospital. Sang sinilang sa report nga to na baton, may meeting aging patigayon si Congressman Greg Sataya kag subuman the DPWH and the Department of Health para ipresentar ang schematic plan kag himuan sang assessment ang schematic plan sa sining pagpatindog banwa sa Bacolod City General Hospital. Pero mas mayo gid kung makakuha kita sang kumplito nga detalye sa kung ano to ang nagtranspire sa sining meeting nga ginapatigayon mga kabyanan. Sa piyag linya, si Congressman Greg Sataya sa Lone District Section sa Bacolod. Congressman, mayong udto. Pambudan, mayong udto sa imo, mayong udto gid sa aton nga mga tagpalbati kag kauturan sa Bacolod, mayong udto gid sa tanan-tanan. Aha. Sa report nga nabato namon diri abi may ara kamo sang meeting nga ginapatigayon kag ginapatigayon ng initial assessment sa sining schematic plan sang Bacolod City General Hospital. Ano ang kaundan gid kabugusan sang inyong meeting, Congressman? Well, Bambudan, ikaduwa na ni siya no nga coordination meeting between Department of Health, DPWH kag sang aton sining opisina no kay sa first meeting nag-submit ang DPWH
sang iya sining plano, no, mga engineering requirements, no, for the construction sang hospital, no, Aha. mga floor plan, ang mga initial nga mga design, no, kag iban pa nga mga technical details sabi, no, nga ti ako personally di man ko di man ako isa ka engineer, no, but gin submit to siya sang DPWH, gin review gilayon sang Department of Health. Yung Department of Health nga, sila bumbudan nga isa ka departamento na or isa ka section na ginakapta nila ang paghandle lagi sa mga engineering requirements sa pagpatindog sa mga health facilities sa katabari ang hospital. So after that first meeting, naghiwat kami liwat kahapon sa second coordination meeting kagin review sang Department of Health, no, ang in charge sang mga health facilities ang kagin evaluate agin submit ng mga disenyo kag mga plano, no. So gin pang isa-isa gid siguro mga nag-start kami 1 o'clock natapos kami at around 3:30, no, sang hapon medyo malawig-lawig kay every floor gin isa-isa, no, ang mga measurements nga mag-comply sa building code kag mga DOH kag mga memorandums medyo extensive gid abi nga pag review, no, but after sa itong meeting, nag-submit man ang Department of Health, no, sang iya sini nga mga checklist, no, nga so far kung ano na ang mga na-comply on the part sa mga plans sabi kaginimo sang DPWH, no. So nag-commit sila nga within 3 weeks hopefully matapos nila ang pag-review kag pag-evaluate sang plano, no, kag nag-commit man ang DPWH nga tatanan nga mga suggestions nga ginimo kahapon ibutang Manila sa ila sini gina-finalize nga plano, no, for the hospital Bombodan, no. So basically it was a productive second coordination meeting between DPWH, DOH sa aton sining opisina. So mahimo nga hindi madugayan matapos na ang pag-comply sa pila ka mga requirements sa abi para nga masuguran dayon ang ining pagpatindog sa ospital? That's correct, Bombodan, no. On the engineering side, amo tong kuan gid naton gin pa hingagaw gid nato, no, kay amo ning medyo tedious nga proseso, Bombodan, no. Kay amo ni siyang pagpatindog gid abi sang hospital, no. So kadamo sa mga checklist ka dapat i-comply, but so far on the part sang DPWH kahapon wala man sila sang any objection, no, kay i-comply man ang tatanan ng mga nakit-an abi ka mga recommendations, no, para ma-improve pagid ang plano for the hospital. I think they were proposing siguro Bombodan nga it will be I think 3-story na hospital pagaymuon which is a bed capacity o level 2 hospital, bed capacity niya I think if I'm not mistaken 250 or 440 150 beds, no, initially nga pagaymuon Bombodan. So bali kung matapos na gid man ang mga requirements nga ginapag-comply, bali ti subong last quarter of 2021 I understand di ba daw may ara na siya sang nalakip na siya sa 2022 national budget ang pagpundo man sa hospital? That's correct, Bombodan. Included na ni siya sa gin-submit nga House General Appropriations Bill nga gin-submit sang Kongreso sa Senado sang nagligad nga semana, no. So ari na ni subong sa Senate, Bombodan ang ining proposed na budget for the hospitals, meaning included na siya Included for the siya 2022. Oo, pero wala Yes, sang Bombodan. wala naman ini siguro no sang siling abi nga danger nga basi mabuhinan o basi maislas ang pundo niya sini. Bombodan, this is a priority project of the national government, no. Kiti ginhambal to mismo ni presidente sang iya sining pagpatigayon sang SONA bala sang July na include to ang Bacolod General Hospital, no, as well as on the part sang Department of Health priority project nila ni, no. So meaning daw wala ko sa may nakita nga rason Bombodan nga maibanan abi ang
pundo nga ginbutang sang Department of Health. Although Aha. there is a possibility bombodan nga ma-increase pa gani ang budget Pundo. for the construction of the hospital, no, as what was committed by Speaker Velasco, as well as ang commitment man ni Senator Migs bombodan. Pero hindi pa gini siya makabutyog siguro makasugod by first or second quarter sang 2022. Ano kay basi malabutan isa sa banning? Well, bombodan, ang aton sini nga inatingwaan tagid, no, before mag-banning, makasugod na, probably ma-bid na ni ang project, no, ang tanan nga mga technical requirements, no, with the DPWH, as well as ang mga requirements man with the Department of Health, makomply na. Kiti ang hambal sang DOH kapon, may national law may lahi. That is why nga makuha ni siya, mangin priority ni siya, kiti may layi nga ginaprubahan ang Kongreso as basis for the establishment ng hospital. No? So, ang atong ginalauman no, kabay pa nga makasugod na siya by early next year. Kung swertihon nga ma-implementar ang construction city, antes pa man magpatuman sang election banning, mahimo nga tayuyon na ni ang construction city. That's correct, Bombodan. Although, ang aton siniti, naturalmente, may layi na kita, may pundo na, then may proseso na nga himuon ang gobyerno as to sa pag-bid sang projects, then compliance sa mga requirements ng Department of Health, kagiban pa nga mga national agencies. No? So once na-plastar na siya, then tayuyo na siya, Bombodan. That's correct ang punto mo, na mapadayo na lang na ang pag-implement sang proyekto. Kag ini kasuguan na di siya, klaruhon talang sa aton nga mga tagpalamati kag sa mga Facebook viewers kag subong man sa YouTube viewers naton kay may mga nagaginwa gyapon nga istorya nga siya why na istorya lang ng Bacolod City General Hospital kay man manog eleksyon mo siya wala na pero hindi kita makasiling nga wala na kay kasuguan ini siya mo no ginhimuan gid kasuguan nga ipatindog ang Bacolod City General Hospital kag included na sa 2022 budget kung hindi niya mapatindog, paano nanto karon ang budget kili sa to? Correct, no? May ara gani iban nga mga layi, no? Damo kita layi na wala pa ma-implementar because wala sang kakulang abisang pundo. But in this case, different ni siya kiti may layi na may pundo pagid sa presidente, then may pundo pagid included sa 2022 nga general proposed budget sa national government. So we don't see any reason abi Bombodan na hindi siya ma-implement because ang mga importante nga ingrediente ara may layi ka then may pundo ka. So wala sang rason abi nga hindi siya pag-implement sa gobyerno Bombodan. Kag ang pinasay diri kay tungod kasuguan niya ang nagmando sa pagpatindog hindi isa ka executive order lang or ano dira yang mando sang presidente kaangay sa pagtindog sang una sang Negros Island region nga kung may pagbulos sang lain naman ka presidente kay hindi niya nagustuhan ang kag damo man sa rason nga hindi pa ipadayon ang Negros Island region ti way gid matigayon ti ini yang pagpatindog sang Bacolod City General Hospital mangin sinuman ang mangin presidente nga palaabuton why na ni siya si may mahimo nga nga hindi pagdayonon kay isa na ini siya kasuguan Congressman. That's correct, Bobodan, no. Amo nang pinakabaskog nga balasyan no sa paghimo sa isa ka proyekto or pagpatuman sa isa ka proyekto nga may nabasihan kang layi no sa republika kang ginasandigan kiti kun usually iti effects executive order siya, pwede na siya ma-repeal or may memorandum, no? Pwede man na siya ma-amendar but ini siya Republic Act. So because layin ni siya, Kongreso lang niya ang maka-amendar, Kongreso lang niya ang maka-suspender sa pag-implementar. But in this case, we have solid basis, Bombodan, for the implementation of this project. Sige. Very good, no? Mayo nga development ini. Sa sano naman ang dason nga meeting ninyo, Kong? Bombodan, din request ko ang DOH kahapon, possibly
makapatigayon sang third coordination meeting hopefully by next week tani no kag in-request ko man sila nga i-invite man ang local government no ang opisina ni mayor para makatambong man sa sining series of coordination meetings no kaya gin sambal ko dito kapod sa DOH is that kinahanglan gid namon mabuligan no as to guidance sang pag pili kung di na pinaka-suitable nga site na butangan sang hospital. So nagambal kami sila na kinahanglan gid ang bulig man sang Department of Health sa sinang aspeto. So hopefully by next week mabudan may third coordination meeting na. Sige. Congressman Greg Sataya, salamat gid sa ibong oras kag mayong hapon sa liwat. Salamat gid Bobodan, more power sa inyo sa Bombo kag let's continue to stay safe no sa tunga sa sining pandemic. Mayong tugid sa tanan-tanan. Salamat gid. Si Congressman Greg Sataya, no, ang congressman sang Lone District sang siyudad sang Bacolod. Ari na ang aton na singgitan nga dapat mapatindog o kung makapatindog kita sang Bacolod Hospital. Ari na no, abot kamay na ini. Kagapon may meeting agin patigayon, may coordination meeting, kagin presentar ang schematic plan sa nasamit yang hospital kag wala na sang damo yang problema. Daw halos ang tanan nga mga technical requirements nga ginapa-comply ang na-comply na. Kag hopefully kay November pa man lang subong may ara pa lawig pa ang bulan sa November kay November 9 pa lang kita. Damo pa nga mga inadlaw sa pag-comply sa mga papilis. Kag by December ba si kuanagid lubos-lubos na gid. Kag kumo nga may-ari ni siya budget daw na nalakip sa 2022 national budget ang pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Wala na sa rason nga maharangan pa ini. Wala na sa rason nga maatrasar pa ini. Kay kung makomply man lang tanan nga mga technical requirements by December, pagka January or February, antes pa man ang election banning, masuguran na iya ang construction, kag sige-sige na ini. At least, may ara makabig ang siyudad sa Bacolod, nga iya kaugalingon nga ospital. Sa mga pasyente nga taga Bacolod, daw hindi na magsala-sala pa sa pagpangita sa kundiin sila yung ospital, magasulod. Kay Arina, no? Kag kanami ni siyang the blessing in disguise. Kay kung ginpamilit tagid sang una ang aton kaugalingon ang siyudad sa Bacolod nga magpatindog sang hospital nga hindi pag-ipagi siya isa ka national law, isa ka akta republika. Di na gastuhan kita sang dako, ya kag gasto sang pagpatindog sang pag-construct sang building, pati ang maintenance, ang operation, ang pagsweldo sa mga duty ang mga doctors and nurses and ang staff, ang bilog yang staff sa hospital, tilukdohon niya sa siyudad sa Bacolod. Tisubong kay huwag kita nagpadaso-daso na paminsaran sa insakto na himuan sang kasuguan ang pagkagda-aprobahan di pagpatindog subong sa hospital kundi hindi na magproblema ang siyudad sa Bacolod kay may national government na yang magpundo sini. 3 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhan ay sodto sa ato nga pagpanumbalik banwa kuha ko report ni Bumbuan Sindol Surilla kay importante ini para sa aton nga mga kauturan sa aton tanan nga dependent sa basiwa kung supply sang tubig ang paghambalan kay until now ang bulk water supplier daw ay giya makadeliver sa ang ila nga kontrata nga tubig o kung sa kontrata sa basiwa nga tubig nga isupply sang bulk water supplier kag sa gyapon ang basiwa padayon yang nagasalig sa siniyang bulk water supplier apisar pa nga madamo sa mga violations kung aton lang tawon ang kontrata nga ginpirmahan, sa gyapon ang basiwa nagapaganot lang mo siya, sige lang okay lang. Bisan gintunto na kami sang grabe gidyang gugma sang basiwa sa bulk water supplier mo. Gintunto na sang bulk water supplier, pero nagapilit gyapon ang basiwa
sa Bacolod bulk water supplier nga wala man makasupply sang supisyente nga tubig. Pagaduga nga nato na karon ang pagdiskusyon sina pagkilikan lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bumbo! Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 12 minutos ang nakaligad sa tagnay nga launa. This time, ko na nato na report ni Bumbuan Sindol Surilla sa Piyakilinya. Bumbuan, please come in. Bomboan, wala pa sa gihapon nakatubod no ang injection point number 2 sang Bacolod Bulk Water Incorporated after pila na bombodan, more or less mga 4 years na sunod sa kay engineer Michael Suliva. Ang masiling ko lang. Gani, no? 4 years na gani bombodan. Basiwa, mga board of directors. Ano ang natabo sa sining bulk water supplier naton? Ano abi kay lain man ang hampol sa Bukol, Bumbuan? Yes, Bombodan. So why panigyapon sila nakatubo ng injection point number 2 ang ginatumod naton Bombodan. Ang dira bala nga sa may banwa sang Morsya no sa along sa Mansilingan pa diretso na sa Mansilingan. Amo na nga injection point. Ang injection point number 1 diriya sa may Loygoy, sa may barangay Granada, ya Bombodan, gatubod na ya. Naga-deliver na sila 10 to 15 million liters per day. Supposedly, ang pinaka-target sinikon nga ang nagkontrata ang Basiwa no kay para ya Bombodan nga bastante. Hindi man ma-augment no ang supply sa tubig naton diri sa may syudad sa Bacolod. So according dire kay Engineer Michael Suliva nga wala paghihapon, that is why nga
gina-consider naman na nila subong Bombodan ang mga additional sources of water, no? May mga possible nga may another bulk water supplier kagang isa diri Bombodan ang mga deep wells bala kundi nagka-inaugurate sila sa pila iya ka mga deep wells more or less pulo ni siya sa pila ka mga lugar sa may siyudad sa Bacolod, ang sa East Home sa Mansilingan, no? Mayara sa Estefania, mayara sa may barangay Takuling. Ang amo nga mga deep wells Bombodan ginahambal diri ni Engineer Michael Suliva nga hopefully maka-operate na ini sila before the end of the year para maka-augment sang aton iya nga water supply, no? Maka-augment sang aton iya nga water supply, no? So amo ina siya ang ginalauman Bombodan. Meanwhile nga ti amo na ang Bacolod bulk water supplier ang ilang nga injection point number 2 wala gid iya katubod. Bombodan sa dugang iya nga pagpahayag. Pamatian. Yes. Ay. Ang ano ganito ang injection point number 2 ay katubod. Ang injection point number 1 nakatubod pero kulang-kulang gyapon sa ginpromisa nga kadamuon. Sa target. That's why nga Ginalantaw ko di bala ang litrato. Banwa ko makita ninyo sa Facebook Live kag sa YouTube channel. Gina-flash na mundri ang litrato sang planta ka bulk water supplier. Ahay. Din kadamo sa mga tangking nga blue do kaangay lang gid siya tuod sang water refilling station, no? Gagmay na Bombodan, layo-layo na sa mga nakitaan tagid sa bala nga kitaya personally Bombodan nakatour kag nakakita sang tudtuod bala nga bulk hindi man tudtuod. I mean, I don't know kay tuod man ni sila pero ang nakitaan tabi nga planta sang bulk water ya Bombodan. Ang lawas ta niya halog-halog na yes tubo mo. Ang mga ginabutangan niya sang tubig sa pagkadalagko Bombodan. Ang ginabutangan niya sang tubig yang ginaproseso, hindi iya tangke. Hindi. May pan. Pool, Bombodan. Pool na siya. Pila para kasalaay. Tapos that's why nga nakibot ta. Sang gin-introduce ni bala ang BBWI diri sa Bacolod. Tapos nag-tour kus nakita naton ang planta. Kay prior sini nakita taya ang planta sang sang bulk water supplier Abi Bombodan. So ko oy nga do amo ni siya yahaw. Gamay siya ya. So that is why, no, amo pa lang to. But until now, Bombodan, wala pa man na sila gyapon niya matubod. Imagine mo na ang yadiya nga planta ho. Though, may mga tangking nga blue. Ngati ko na muna nakadako ang imong nga punduan sang tubig. Paano ka tuod makasupply sang sufficient nga tubig? Sa syudad sa Bacolod, ko na muna nakadako ang suludlan mo sang tubig. Kaya ang pagkaintindi ko ang planta sang bulk water plant yung ambal gani bulk water kay bulk bla dako nga pundo dako nga supply bulk water supply ang pagproseso sila ang pag-ilig sang tubig daw kaangay man sa kadakuon sang ilig sang suba mo kaya nakita ko to nga planta halin sa suba pag-ilig ya sa mga ginpanghimo nga lagko nga mga tangke nga siminto bla nga silimuto daw pool pool kag pila na ya ka kabilog na ya nga halin sa lubog nga tubig iproseso na may mga grabe na salaay pagkatapos ang ilig mailig naman sa daso naman yang partisyon may partisyon na mo mailig naman to sa dako naman to nga partition. Sige naman ang process na. Hasta dugay-dugay sa lain naman yang partition sang pool. Tapos dito naman yung naga-process naman. Hasta nga sa katapusan ng proseso, perti nakatinaw, kag perti kadamo yang tubig. Ang nagailig, kag ginapasulod naman niya sa tubo, nga isupply na sa mga pamalay, kag butangan sang pressure. Nga, ang ginatumod ko sa Iloilo, nga ang tubo ganin nila, tuga kalawasak ko ni siling abi nga itudugid ang pressure sa tubig. Ga kalawasak ang tubong buwan. Amo na ang nakita tayang nga planta sang tubig. Pero ining planta ni sang Bacolod Bulk Water, Bacolod Bulk Water Incorporated, ne? Tanawa bla na ang ariyo ginatamnan ko ni subong. Paano ka makasili yang makasarang niya mag-supply sa tubig sa Bacolod sa sinipalang physical appearance niya. Makasili na kita nga
hindi gini pasado kag hindi gini makasarang. Pero sa gyapon ang basiwa sa ang mga board of directors sa basiwa ya do tulod lang ginahakos lang gyapon nila ya ang ining bulk water incorporated do kaangay bala bumbuan nga gintunto ka na pero ara ka lang gyapon nagapatunto ka lang gyapon bumbuan. Yes, insakto na bombodan, no? So that is why nga amo na until now ang ilang ejection point number 2 wala gidya kabutwa bombodan, no? So pamatian bara naton bombodan ang kabahin iya sang pagpahayag ni Engineer Michael Soliva, ang General Manager sang Bacolod Bulk Water, isang General Manager sang Bacolod City Water District. 1 year pa man lang si water and amo na, no, may mga gina-work out pag yapon yung mga projects. Kaya of course, wala naman ta may lapong ngipit ko sa pandemic, tapos may mga problema man sa operations, may bulk water. So ilan sila tanan may mga factors na medyo may to delay sa pag-implement sa mga projects, no. So but at the take-off naman, we're already nakasugod naman, especially sa pag-revamp sa water supply. At din galing ang mga areas, engineer, ang gindugangan na naton sa water supply? Meron kita sa Louisville, so may kuha na siya, sa may Stepania. Meron man sa Mansilingan, sa may Vision 6. So, meron pagid na workout sa Villangela. Las Palmas. Sa isa sa may Mansilingan ng area. Yung isa na Dakulin. So, pero hindi pa final. Labi kundi hindi. So, may siyang mga properties na gina-unay. Saan pa ni sila operational engineer? Ang Louisville kag ang Zone 6 hopefully before the year ends na ma-operate na. Okay. Okay. How about ang bulk water supplier, the engineer? Kamusta to? May magtubod na to. Kaya tayong kag-encounter na sila lang ang mga operational problems sa ilang planta. And kada kung isang effect na kung sila ka-deliver ng ilang pag-deliver. So, mas dahil na may reason na medyo hindi kami fully supply gid na kada kung isang deficit. Okay. So wala pa tigito na tubod, engineer, ang atoto ang sa Mansilingan, no, nga area, Morsha. Sa Morsha to, ang Lakabag water, wala pa itong progress. Okay. Niyawit mo, meet kami sa Lakabag water, hopefully na-update sila. Oo. So ano na, engineer? Kaya ting isa lang gid ang nagtubod, no? Wag na sila violation sa contract. May impose ko rin yung mga penalties sa ila. And na-charge namin sa ila. They've been existing for pila na gani ka years ang bulk water engineer? 4 years naman. Discipline sila eh. Tapos, ano pa gid ang mga additional augmentation? May mga bidding pa matabo. I mean, may mga additional bulk water supplier, wala pa man. Ano ang subong ni Basiwa? So Super Water is working out with the bulk water supplier. So, with the penalty. Kami man, meron sa Basiwa, napangita man kami additional water supply na maka-augment man sa atin na kinanglangan. Bumbuan gapangita man sila sang dugang pang water supplier. Pero do kapila ko na nakabasis na batian ang hambal nga gapangita sang additional nga bulk water supplier. Pero ang pamangkot, saan ugig ka mo magpangita? Kay kung nasta lang kita sa istorya nga magpangita, nalabutan na kita sang tinuig sang pangita sini.
Kag kun basi bala kun magkapangita naman ta dason, basi ato naman yang baraton ang mga bulk water supplier kay may ara naman kita sang bata-bata nga padaugon sa bidding nga hindi man makasangkol para sinisan natabo sa nagligad niyo nga amo gini ang nagtugag isang agoniya sa mga pumuluyo nga ibis nga nakatabang daw nakadugang pagid gani isang problema nga way makasupply sa nga tayo yun nga tubig. Ti ang pamangkot na dason pamangkot ti san-on nyo pangitaon. Agining siling yung additional bulk water supplier kung hindi isubong san-o kay basi mapatay na ang kabayo bumbuan. Yes, sa Bombodan. So amo nang nga statement nila ni Engineer Michael Soliva. So we'll see Bombodan. Kay ti inaya mabidding sila, no? Amo na siguran gid ya Bombodan sa bidding kag ma-invite ka naman kung sino naman ang mga interested ang mga grupo abi or bulk water supplier ang maga-supply no sa tubig diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Pero ang klaro sina Bombodan way gito yan nagtubod ang injection point number 2 nga ginapromisa sang BBWI. Way na kwanta na dulaon ta na utdon ta ng aton relasyon sa bulk water Bacolod Bulk Water Incorporated. Kag mangita ta sang lain naman ya nga supplier nga may ikasarang nga kabalo magsala sang tubig. Kag kabalo mangita sang source sang tubig. Hindi nga bisan sa planta na lang sa Bacolod Bulk Water Incorporated ang tubig nga ginasaligan nila nga sa suba blana magtigilinit gani way man sang tubig na. Yes. Sakto gid Bombodan, no? So, Bombo Daniel, no? Amo rin so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Ti panawagan naton sa Basiwa Prime Water. Kung nagapati mangigamo kag amo ginang inyo nga conviction. May ara kamo sang pagpati kag nakumbinser kamo, nagatuo kamo, kag ginabaton nyo na man lang nga ang problema sang Basiwa is the water supply. Kag nangin problema ang supply tungod nga hindi man makasarang gali mag-supply, ang naghambal nga sila ang masupply sa tubig. Di kay nabaton to na magilang ini. Masugod na kita pangita sang iban pagid nga mga supplier. Kung hindi nyo gid man pwede nga talikdan, kag hindi man kamo hindi nyo makaya makipag-break sa Bacolod Bulk Water Incorporated, at least dugangan ta ini. Hindi ta pag-ipalukdo lang sa isa ka supplier. Kung may madamo nga supplier, mas mayo. Para nga wala yasang nga problema kita sa supply sa tubig. Kung may ara da tatlo ka bulk water supplier, di mas mayo Kaysa magsigi kita ya ka sustainer, magsigi kita ya ka maintainer sa Bulk Water Incorporated, nga hasta subong wala man makadeliver, sa ila dapat i-deliver, daw gintuntutan ng kugalingon ta. Kaya balo nagkikita ya nga ginatunto kita, magsigi lang kita yapong patunto. Di way na sa pinakahangag sinae, kundi kita nga nagapatunto, nagahinangag kita. Nga kay balo naging kita ya nga padayon kita ginatunto, gasigi lang gyapon kita. Hindi naton pagtalikdan, hindi naton man. Talikdan ta ang si ini nga supplier, kaya magaling makasara mag-supply ang injection point number 2 ay manila supplyan sa tubig until now. Kag antes kita, dispwes kita mag-expand sa aton nga supply. Kaya magsagad kita ya ka-expand sang supply, sa kundin pala nga lugar nga supplyan ta, nga wala malang kita sang inog supply. Di ang guwa nato sa nagkaroon tikalon, nagatinikal kita nga wala manggali ikasarang. 28 minutos ang nakaligad sa tag na ngalauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay so to this time, makuha kita sa nga dugang pa nga mga reports, gikan sa ato nga mga field reporters. Kuha ko ng report ni Bombo Franz Andrew Burgos. No, si Bombo Franz anay, no? Kaya daw alang-alang to si Bombo Dennis, kaya daw may press conference gina pati gayon.
ang bitaw ginpagkamayong ipatuman gid ang Executive Order number 52 sa syudad nga mo ang magpanghukas ang mga plastic barriers sa mga salakyan di pasahero. May iban nga wala pa gyapon magpanghukas. Isang una sang patuman ini kumuda. Subong kay hindi na pagipatuman daw, hisitant naman kita. Pag-huksan nyo na, tapos na ang kwan, tapos na ang buksing. Huksan nyo na ang mga plastic barriers. No, kay parang wala na sang sabad sa mga salakyan kay may ara na sang memorandum o kung may executive order nga gin pagwa mga kabyanan ang aton nga city mayor may kaintanan sa pagpanghukas sa siling mga plastic barriers sa mga salakyan. Yari ang report tungkol sa kay Bumbo Franz Andrew Burgos sa Piagkalinya. Bumbo Franz, please come in. Bumbudan sa nagligad ning Nobyembre 4 ginpatuman ni Bumbudan ang nasiling nga pakakas na no sa mga plastic barriers o kung mga semi-permeable Bumbudan nga mga plastics ang ginbutang ni bilang gamit mga himo as division sa mga pampubliko nga salakyan kaysa nagligad pa nga tinuig Bumbudan nagpatuman man mismo ang syudad sa Bacolod o kung nag-release ng executive order nga mag-install sa mga plastic barriers kay tungod sa capacity no o kung limited numbers sa mga papasero o kung sa mga pasero na pwede makasakay sa mga PUVs o kung PUJs Bumbudan. So diri nato naging tan-aw mismo ang sabahin sang BITA o kung Bacolod Traffic Authority Office. Kay tungod Bumbudan siyempre sa ila man ning pagbantay man kay basibla may mga violasyon man kay tungod nga ang EO number 52 na release na mismo ni Mayor Evelio Bing Linardia diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga nagasiling pangkakso na ang mga plastic barriers. But rin naton ginakuan sang bahin ang BITA especially sila nga chief na si Police Major Ruel Culanag Bumbudan. So para sa ila no ginapaka-maayo ginin nila Bumbudan kitungod nga ang local government sa Bacolod nangita gid man sang paagi kung sang giya Bumbudan para papatigayon ang pagpangkakasa sa mga plastic barriers Bumbudan sa mga pampubliko nga salakyan. Itungod nga nag-release kitungod sa nagahalog na kitabala o kung naganubo na mismo ang kaso sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. So isay na sa mga pamaagi man sa syudad nga amat-amat na kita pahalog sa mga pila ka mga restrictions o kung sa mga nasiling ni Bumbudan nga mga social distancing. So ang pagkakas sa mga plastic barriers nagapakita na Bumbudan nga medyo madamo-damo ng numero sa mga pwede makasakay sa mga pampubliko nga salakyan kag mismo bulig man ini sa mga drivers kay pila man katuig Bumbudan ang o kung masobra man sa katuig ang pag-antos nila sa nasiling nga COVID-19 pandemic no kay very limited na gid ang number sa mga pasahero kag mismo apektado man ang ilang benta when comes sa ilang nga pagbiyahe. So ginapakamaayo gini Bumbudan sa Bacolod Traffic Authority Office no sa pagpanguna ni Police Major Ruel Culanag nga ang ini nga pagpatuman no o kun nga pag-release ang EO 52 isa ini sa nakuman nga bulig naman Bumbudan no sa aton nga mga drivers kay tungod nga kung wala na ini na release nga EO so tiesta subong nga repaligapon mga plastic barriers kag limited ng gidgihapon ang pwede nga makasakay sa mga pampubliko nga salakyan na Bumbudan no sa bilog nga Bacolod no. So kadama na gani Bumbudan sa mga drivers o kung sa mga jeeps bala Bumbudan makita nato nga wala na ini sa mga plastic barriers kay tungod sa amo ni nga executive order sa katon nga syudad mo ning EO 52 no. So sa atong mga koturan dira no basi matingala sa bala nang wala na bala sa mga plastic barriers kay tungod amo na ni ang panibag-o nga pagsulundan man diri sa aton sa syudad sang Bacolod Bumbudan. So sa Bacolod Traffic Authority Office no kagang ilaman coordination sa Bacolod City Police Office well Bumbudan nang wala naman ni sila Bumbudan ako pag nga pamangkot no. Wala naman sila sa dapat pagidbala pamalabagan kay tungod nga amo na ni mismo ang ginamando man sa bahin sa nga national nga IATF kag mismo ang lokal nga gobyerno sa Bacolod nagsunod na lang gid man no kay by this time kay tungod man sa positibo man nga resulta sa nga vaccination ang mga kaso sa COVID-19 tinagamat-amat naman Bumbudan nubo no. Sumayo gini na nga mga resulta sa nga nasiling nga programa man sa gobyerno nga libre ang bakuna kontra sa COVID-19 Bumbudan. Okay. Yes Bumbudan no. So may paeg diri sa aton ang Bitaw Chief no si Police Major Ruel Culanag. So amo na siya no
mandate ang aton nga mayor, no, si Mayor Emilio Pinguinar Diaz, so sa Executive Order number 52, signed on Thursday, so November 4. So, it's because ang memorandum circular ini sang landat LTFRB, no, sang November 2 states plastic barriers are no longer required, so nationwide din siya. Sa amo naman sa part namon, which is ang plastic barriers, sa una is ginbutangin na sa maintenance for social distancing. So, why Mandana State, no, kung pila ka salakyan pila ka pasahero ang dapat isakay dira. So, ang sa amon naman, kung ano ang mandate sa babaw, so ginapalo lang na nato, no, sa Bacolod Traffic Authority Office. Also, no, sa mga bitaw, no, sa mga personnel namon na namon nga that is came from LTFRB na siya, no. May mga mandate naman nga mag-stricto kita. So, mo naman na ano kita nagabase malang kita sa memorandum nga ginapanaog sa aton. So, no, actually wala pa man tayo complaints din sa aton sa office na, no, na nakalabot. So, ang mga jeepney drivers nato niya kakalipay kasi madugang-dugangan ng income nila sa tungod sa kapiganduhon man natin tungod sa COVID-19 ng pandemic, no. So, ang iba na mga jeepney drivers kuan silang makabawi-bawi naman sila. So, sa dira, no, sa aton no, nakastorya kita sa mga drivers, medyo sa ila na overwhelmed sila nga daw medyo kakalipay sila pero aton da is may COVID-19 pa ta, so may safety protocol man sa Japon nga pamaagi no ginapati gina-implementar sa ila. Kamusta sir ang coordination sa bayan sa BCPO kag sang bitaw subong sir? So okay man, no, kuante aton na City Director Sportive na niya sa bitaw, no. Wala man diya problema. Trabaho lang yapon kag coordinate ko yung yapon niya sa aton nga sa headquarters group pagi sa aton nga bago nga City Director nga pinalangga naman ni City. Sa tanan sir? So ano, no, to nagakalipay ang mga drivers nga makabawi-bawi sila sa ilang income, no. So pero hindi tagod kalimtan nga ara pa kita sa pandemic. So dapat ang minimum health protocols implementar sa gyapon sa aton sa mga jeepney drivers. Bombo Andrew. Yes, Bombodan, no. So amo to mismo ang payag ni Bitaw Chief, no, Police Major Roel Colanag. Nanoon na ni Bombodan sa pagbaklas o pagpangukas sa mga plastic barriers diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Bombodan, kabalo kita daan niya, syempre ang Bitaw sila man ni danang nagabantay man sa una sa mga posible nga mga sang pagkita pa sa kasagsagan sang grabe gid ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sila man ni Bombodan danang nagabantay sa dalanon, especially sa mga pampubliko ng mga salakyan kung nagapatuman gid man sang mga minimum health protocols, especially kaangay sa mga barriers kag kung nagaobserbar gid man sang social distancing kag 50% capacity sa mga pasahero, no. But subong nangin kung saan pablado may kahilwayan ng tanan Bombodan itungod nga sa pagkakasang barriers, no, nagamat-amat na bawi ang aton nga mga jeepney drivers o kung mga taxi drivers matapos yung patuman na ining kasuguan Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan, para sa papangalagad sa bombohan sa utuan ni si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Ang aton nga mga pasahero nangin inconvenient ini sila sa nagyaligad. Pero kung matigayon na nga mapangukas ini, mangin conveniente na ni sa aton nga mga pasahero pagsakay sa jeep. Pero gina-remind lang naton nga sa gyapon practice kita sa minimum health protocol. Kung ara sa sulod sa salakyan o guys sagad istorya para nga wala iya sang delikado lang ikiputon talaga ni batang. No, pag panahog na sa salakyan kapag inistoryanay para nga layo sa latunanay sang coronavirus kung may ara pagidman pero subong nagapalay-palay na kung sa mga suga pa kung sa mga kingki pa no nagapiraw na siya do jutay na lang ang gas nga ginasuyop siya pabilo nagapiraw
Ginakulabos na kinabanwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto ubdan na naman kita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa inalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubto bisa ka 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubto
tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa